komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasar 56, Maing Gabi, Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinarya kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chieros, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, good evening. Yes, Aksyon Bayan, mayong gabi man sa imo, kaginiatong pinakuling alakat sang panahon na Mayo 15 tuig 2021. Sa kabilugan na Sir Brian, wala na kita sa low pressure area sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang nag-apekto sa aton ng easterlies o kung hangin gikan sa Pasipiko, nga nag-apekto sa kabugusan nga bayan sa pungsod Pilipinas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience ang kasarangan nga panahon kag may tinion na nga mangin magulugalo mo nato nga kalangitan kag mga isolated man nga mga pagulan nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Mahina itubtub sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nasidlangan kag nabagat na nasidlangan na naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kag ang kadagatan sang probinsya may kasarangan tubtob mabulobalod. Ang adlaw nagatunod alas 6:03 kay na ka magabutlak alas 5:26 buwas sa aga kag aton temperatura ara kita sa 26 kang naglabot kita kay na 33 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat yung mayong gabi. Salamat good Sir Melvs, mayong gabi. Matulot tawahay ng palibot mga kaaksyon si Bagyong Krising so far nangindulaan na sa Philippine Area of Responsibility mga kaaksyon. So pasalamat kita sa mahal nga Ginoo because nga sa nagligad nga mga inadlaw, ang Negros Island nangin kabahin man sa posible kuntani nga labayan ni Bagyong Krising mga kaaksyon. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay. Kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang gid 24/7.
Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City, uno na, subong adlaw, Sabado kita, Mayo 15, 2021. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa actionradiobacol.com.ph, web, YouTube, plus ang aton sa nga Twitter account mga kaksyon. Yari man ang aton sa nga text hotline, the 0963-757-0874. Ayo lang ko, 2 to 3 liners lang mga kaksyon. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top 9 ang takna sri nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Disgrasya gid kay na abtan nga wala naga-perform sa ila sini trabaho ang kapulisan sa Banwa sang Ibi Magalona kagabi. Ginrelieve na mga kaaksyon ang ila sining police station commander matapos nga maabtan sang napulkom pa naman. Napulkom pa naman na nagahikotar sa mga cases, mga kaaksyon, mga violations kag iban pa sang otoridad. Bauti, himakon mo yan, nakakatulog. Walang tao doon. Aksyon Firing Line. Magluwas na mga kaaksyon, sirado ang gate, naka-standby ang patrol car, kag tuman kahigko sa ila sining nga comfort room. Aksyon Firing Line. Wagig ka mo nagahuna-huna nga si PNP Chief Juan Guillermo Eliezar, amo gining hampang niya ang magpangkibot sa mga police station, mga kaaksyon, sa tungang kagab-ihon, i-check ka mo kung nag-perform ka mo sang inyo sining mga trabaho. Aksyon Firing Line. Ang mga tao kintindigid sina, no? Sa ginatawag naton kapoy. Pero kung tani, bulos-bulos, dapat may nagamurarat, gidya nga mata, no? Hindi kay kung tulog isa, tulog tanan. Temo man ginatawag Aksyon Elmar nga mistake of one, mistake of all. Aksyon Firing Line. Tadugin sunod na nila, ginhimo lang nila nga tulog isa, tulog tanan. Aksyon Firing Line. Ti ara sa gamsam nyo gid ang inyo sini ginapangita mga kaaksyon katiway naman nagkulang sa training palang daan ara ginanabutang dira nga dapat na wala kita tulugay sa aton nga trabaho.
kung magtulogin man, dapat may ara sang nagabugtaw. Action firing line. Palayo lang kung madiskitahan abisang New People's Army nga libre ang ila pagsulod sa police station, agawon gid ang kuta nyo. Balikan tanay karon maka-aksyon, paplastar ta isa-isa with Action Alvin Grava ang ini nga balita para makahatag man sang leksyon sa iban pa nga mga police station. Action firing line. Samtang ang iban nga balita diri sa lokal sa Negros Oriental, mag-asawa kag isa pa pinangluthang dito, disgrasya gid, mga suspect ginatudlo mga miyembro sang New People's Army mga kaksyon. Action firing line. Pero check na to ni kung makapagwa iya sang statement diri ang NPA kung kahimuan gid man bala nila ini. Ano ang sala sining mag-asawa kag isa pa dira sa may sitio Agit, Barangay Trinidad, siyudad sang Gihulngan. Kung pinatsanay lang involved mga kaksyon sa mga insurgency, ang Gihulngan numero 1 na. Action firing line. Ang iban nga balita diri sa probinsya sang Negros Occidental, Regional Interagency Task Force o kon RIATF nagpabor sa moratorium travel, anay moratorium gikan sa Iloilo padulong diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kini may connection sa COVID-19 samtang baboy sa probinsya hindi pagkabalakan. Nagasululubrang supply ta diri, may maayad-ayad kita nga produksyon. Apisar sang national calamity iya nga ginadeklara ni Presidente Rodrigo Duterte emergency mga kaksyon, hambal sang provincial veterinarian naton nga si Doc Renante Dicena, hilway kita gihapon sa ASF kagang Negros Occidental may supply sang baboy, kita pa ang naga-export sang baboy padulong sa iban nga probinsya kag Luzon area. Action firing line. Pero damo gapon nagapamangkot nga kamahal gyapon sang presyo. Di kabalo ka kon brato bakal sang baboy sa mga uma-uma kag sa mga produksyon ginabiyahe pa man mo. Ti ang pagbutong pa lang sang baboy actioners may bayad na. Ang pagkarga sa baboy may bayad na. Pagpanaog bayad na naman. Pag-ihaw, may bayad. Ang paglasa, may pagbayad. Tero mo na karon pangayoon, daway na sila karon ginansya. Action firing line. Oo, ti tsindihanay na lang gid kita. Kung nagamahal ang baligya sa merkado, tani magasaka naman ang sweldo. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon, diri iya sa syudad sa Bacolod, ang aton sring syudad, paagi iya sa kay Executive Assistant Jomari Vargas, magahimo liwat sang team nga amo ang magatutok sang pagpaninlo sang aton mga tamburong mga kaksyon. Hingagaw na, kay lapit na lang tig-ululan. Dito naman tamang siphon ko nagabaha na kita. Action firing line. Samtang diri pagid sa Bacolod mga kaksyon, isa pagid ka mall diri ginaplanuhan kag gininspect na gani ni Councilor Renisito Novero nga pati gayunan sang vaccination. Robinson's Place Bacolod mga kaksyon. Aside from SM Subong kag Ayala, ang Robinson Subong ginaplanuhan man vaccination para mas mapadasig pagid ang nasambit iya nga pag-administer sang vaccination diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Karon dugay-dugay unahon taman, labuton ta ang isa ka probable sa pagpapili or ginaduso nga magpadalagan bilang vice alkalde sa syudad sa Bacolod. Nalakip siya pero ikawalo lang siya. Pero ang ngalan niya si Reaction Nels, pirmi ni nagagwa man nga inang basi pa lang magpapili vice alkalde sa syudad sa Bacolod. Kag nangid na numero 1 sa pre-election survey sa Action Radio, of course, ang incumbent nga vice alkalde, Elced Familiaran. Action firing line. Pero pag-interview kay Familiaran, kaya nasang aga, playing safe man ang kang vice alkalde. Hamal niya layo pa. Sa Oktubre pang filing of COC, siya way takbalo pa sa matabo buwas nga adlaw. Action firing line. Kon performance-wise lang si Familiaran, di naman na masugiran. Pero depende gihapon sa mga utod ta diri sa Bacolod mga kaaksyon kung anong ila paglantaw sa sitwasyon. Da? Kabalo ka, amo na tsakto si Familiaran, today and tomorrow lain-lain. And the next day pagid. Amo na nga hindi tanay mag-istorya sang patapos mga kaaksyon. Action Brian Morgan. Action firing line. Antes kita mang lugayawon o kung antes kita magbalik diri sa lokal, mang lugayawon kita anay dito sa national.
Kundi kahapon, ginapresenta ko sa inyo si Rabia Mateo mga kaksyon sa iya sining national costume. Daw nag-stand up ginto siya, dumayo gintong performance niya. Action firing line. Pero tiway pa man sang result, ini balantayan, ini sa Lunes mga kaksyon. Today, ang ginpakita naman sa aton ika-69 Miss Universe 2020, amo naman ang pagrampa sang ila sining nga swimsuit mga kaksyon. Puwerte yan, no? Kung ikaw gusto mo yung maglantaw sa mga sexy bodies, dira ka lantaw sa Miss Universe mga kaksyon. Action firing line. Amo nagaling usikan mo gid chimpo mo, imagine mo na nga mga 70 la kabilog, nag-swimsuit sila kaina. Oo, why nagpaulihi ang aton sini pambato sa Pilipinas bugal sang Visayas area, partikularmente na sa syudad sang Iloilo, nga amo iya si Rabia Mateo makaksyon, nagsuksok sang nagaduag nga yellow ang pambato sang Pilipinas sining swimsuit nga ini. Action firing line. Magluwas sina ginpresentar man kay na nagrampa man. Blooming katama sa rampa si Mateo makaksyon sa evening gown kaina. Bapwerte, grabing yang rampa kaina, pinalakpak imo sang mga judges nga puwerti man, no? Sa pagkatahom. Action firing line. Nagsikat man subong sa social media ang patawag sana, Prelim Pinas 5. Hashtag Ariba Rabia. Mga kaksyon, tolita support our very own pambato ng Pilipinas, Rabia Mateo, sa maabot nga Lunes na mga kaksyon. Action firing line. Way pata sa mga resulta, kumbaga nag-presentar palanta kung anong kakalahinabo, halin kahapon subong kag sa masunod nga mga inadlaw. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon dito ya sa National Department of Education no? May ara sang ihatag dira sa mga manunudlo naton nga ginatawag connectivity load mga kaksyon para sa blended learning nila ini, no? So no, kay Secretary Leonor Briones, 3 months ihatag sa ila kay sa isa ka bulan 35 gigabytes sa isa ka bulan, kada adlaw dapat usaron nyo 1 gigabyte lang a day. Ini sa mga online class nga mga teachers nato na di dapat gid man nga providean sila ang personalon nila ning paggamit sang load nila sa ilang online classes dira. Action firing line. Pero nga subong lang tani ka bati sa hambal ni Briones manibis manog tapos ng blended learning naton subong. Meaning ang aton sring face to face duway pagid tsansa sa palibago nga pagbukas abisang klase na naman sa school year 2021 and 2022. Action firing line. Duway pagid dinahom-dahom sige lang for our security against COVID-19. Hindi ta magreklamo pa, buliligan ta na lang ini. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon, kundi ang away subong sa West Philippine Sea mga kaksyon, hindi China kag Pilipinas, kundi Pinoy, batok Pinoy. Action firing line. Nagligad nga adlaw or kagabi ang balko sa inyo, palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga inang hindi pag-ipahalinon ang duwa ka mga barko sa Pilipinas nga naka-standby man dira sa West Philippine Sea mga kaksyon. Siya, hindi nyo ko mapilit da. Kag bahala na, bisan patsyon nyo pa ko. Siya, dirigro magtapos gid ang pag-abyanay naton pungsod China mga kaksyon purti, no? Action firing line. May nagapanawagan nga mga tawo nga dapat mangayo na sang saklolo o kontabang si Presidente Rodrigo Duterte sa United Nations mga kaksyon. Ang sabat diri ni Duterte siya kon himuon ko ina, mahimo lang ako nga kaladlawan o kon comedy mga kaksyon. Action firing line. Siya gin mapuslano bi sa UN. Namuna hambal niya. Sa mapuslano bi sa UN, mga puro papel lang inyo. Puro theory gid lamang ang inyo. Tinuway manggurumalain kung mag-ayo nga mangayo katabang to sa UN. Action firing line. Tiyambal ni Duterte, sendia, ariyo bayan tan na da, ti kagabi ng hangkat-hangkat naman to sa Beijing kani, mo itong hambalyaw laton tato, batok sining inagaway dira sa teritoryo naton, no? Nga aton na ilapa. Action firing line. Ang ginanamin ni Duterte di nga mga puro papel, puro theory, amo ni ang Permanent Court of Arbitration last 2016 nga nagpagwa sang result
kag naghambal nga nagapanag-iya sunang nasambit iyang teritoryo amo ang pungsod Pilipinas. Action firing line. Ulat-ulaton tanan na, bayan ta nga ton sini gobyerno nga mapakig-away sina kag kabay pa nga mangin madinalag-on kita sa palaabuton. Action firing line. Pangamuyo lantangan di maglabot sa punto nga magpariho kita to sa Israel, sa Palestine, sa Hamas, sa Gaza, dano patong nga kalatabo subong to nga nagalinupad lang araki to kadamo to Pinoy subong nga naga problema kag pangayo tabang kun pwede makapauli sila. Action firing line. Ang iban nga balita COVID-19 kita kay subong nga adlaw nagdugang sang 6,739 nagdulong na sa 1,138,187 kag ang naka-recover subong 100 o kon 1,062,427 may 8,952 nga nag-alalayo. Ang patay, 19,051. Kaya may nagdugang subong nga 93 nga nagkalamatay. Action firing line. And Aryo, ang maayong balita mga kaksyon and kabay pa, no, nga matigayon ini kay suno diri sa Department of Science and Technology or DOST mga kaksyon nga sa pinaka last week of June may ara na sang result ang clinical trials nga ginahimo karon sa virgin coconut oil mga kaksyon nga ginatun-an ini nga mangin bulong batok iya kay COVID-19. Action firing line. Kabay pa no nga mangin positive lang ang result sini kay nagligad nga November 2020 ang phase 2 ginapatigayon na isang clinical trials nga ini. So ang pagtuon dira ginapatigayon sa Philippine General Hospital mga kaaksyon. Ini sa palayag ni DOST Secretary Fortunato de la Peña, kabay pa nga ining si VCO. Amo ni ang bulong against COVID-19 kag makahuluhilway na kita kay para hindi natasagi pagkawakal sini mga ivermectin nga ining gintagaan na sang poder pero do ginaalang-alang pa nga hindi anay, amo ni hindi ni bulong para ni baboy. Action firing line. Kag mga iban pa gito nga mga pwede ibulong pero hindi pwede. Galibog ulo ta kami mga doktor nagapabor, may mga doktor man nga hindi pabor. Action firing line. Tikon matabo mga kaksyon ining virgin coconut oil nga ini diri sa pungsod Pilipinas, pasalamat kita. Kag kun makabuli gid man ini, abi testingan ta, kita naman bi ang mag-export sang bulong sa COVID-19 padulong sa iban nga pungsod mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Last 16 na sa aton sa nga pagpangalagad subong gabi karon dugay-dugay bantayan nyo ang galiha sa balita lokal kay gagabi while ga program kita may nagpanawag diri sa aton no? Gusto talang ni dalon nga issue mga ka-action so that nga makorek sang aton sini nga mga utod or authorities sa Bacolod nga nagapatigayon sang vaccination program ang natabo sa isa ka 80 anyos kahapon nga adlaw dire sa syudad sang Bacolod. Action firing line. May ara kita sang tagreklamo nga gusto niya nga maplastar bla ang iya sini kaugalingon nga mga inabalang gusto niya makabulig ngang utod naton nga mga iban dira nga nagapabaksin abi mga maka-learn man kung ano dapat ang himuon kag makorek ang mga otoridad naton sa in short may mga laxity or kapabayaan no may kapabayaan sang ila sining trabaho mga kaksyon. Action firing line. Karon lang kay pasaysay kuna sa tagreklamo no nagamonitor ni sa subong nagamonitor ni sa subong nagahulat ni sa santawag naton karon dugay-dugay lang iplastar naton unahon ko na lang ni anay ang pre-election survey sa Action Radio Bacolod sa pagka-vice alkalde mga kaksyon. Action firing line. Gamay nga recap lang, una kami nga nag-pre-survey election, nagligad nga adlaw, nagwa sa result sa pagka-kongresista. Nagapanguna si incumbent Lone District Congressman Greg Gasataya with 84% mga kaksyon. Action firing line. Pagka pre-election na naman sa pagka-alkalde, survey mga kaksyon sa pagka-alkalde, nagpanguna si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez, although nga wala pa man sang confirmation, ngayon siya magapapili bilang alkalde sang syudad, ang confirm lang diri nga nagsaylo siya sang iya sining registration
mga kaaksyon, pero nagpanguna sa 54.5%. Action firing line. Kaginsundan ini sa incumbent nga alkalde sang syudad, Mayor being Leonardia nga ara lang sa 41 point something percent mga kaaksyon. Action firing line. And now, ang ato naman diri nga pagka vice alkalde, of course, nagpanguna diri ang incumbent gyapon, no, nga vice alkalde sang syudad, Elcid Familiaran mga kaaksyon with the score of 72.7% mga kaaksyon. Action firing line. Ang nagagwa nga ngalan nga posible magatandem sa kay Albe Benitez number 2, no, nga amo iya ang negosyante nga si Vladimir Gonzales mga kaaksyon with a score of 12.2%. Kag ginasundan ini sang gin-interview lang sini nga hapon Action Eric Magbanwa si Vice Governor Jeffrey Ferrer with a score of 4.3%. Pero iya na to nga ginklaro nga hindi ini magpapili bilang vice alkalde sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon, so do not expect na halin sa iya. Action firing line. Ang pang-apat diri mga kaaksyon ari ang ngalan sini aksyon nagagwa-guha man ni aksyon mo. Ang ipang-apat subong sa survey pagka vice alkalde amo si incumbent councilor Cindy Rojas nga may ara sang score nga 2.9%, pang-apat ini siya. Ang ngalan niya sini nagagwa-guwa man ni. Nagligad ganito nga mga tinuoy nga ngalan sini aksyon nagalutaw nga kunuhay base magapapili bilang kongresista sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Ang panglima mga kaaksyon, kilalang kilala man na diri nakaagi naman vice alkalde, konsihal, former councilor vice alkalde nga si Taddy Saison nga may score naman nga 2.4%. Action firing line. Ang pang-anom diri do kalayo naman ni si Congressman Grego Sataya, no? Kay congressman ni subong galing kay ti amuna klarohon tani karon. Ang pang-pito diri amo si Bacolod City Mayor being Leonardia with a score of 1.0%. Do kalabo na no? Ang pang-walo diri amo ini ang very vocal councilor and only MKK member councilor sa Council Subong nga si incumbent councilor Wilson Gamboa. Action firing line. MKK member ni sa mo. Oo. So ini siya manugtapos na ang termino niya sa sini nga election, sa sini nga 2022. Tapos na anya sini nga term, gintapos agad ang siyam katuig bilang konsihal sang Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. So kung tapos ka na sa pagkakonsihal, may mga options ini siya. Pwede siya makapapili kongresista sa syudad sa Bacolod. Pwede man siya makapapili bilang alkalde sang syudad. Pwede man siya makapapili bilang vice alkalde sang syudad mga kaaksyon. Pero hindi na siya makapapili pa sa pagkakonsihal. Instead, magapahuway siya kung gusto niya nga way sa pilian sa mayor, kag kongresista, kag vice mayor. Action firing line. Tatlo ang opsyon nga pwede pilian niya kung apat, congressman, mayor, vice alkalde o kung magpahuway. Action firing line. Pero dali gid lang, kuhaan naton siya sang reaction an. Ano bala ang iya reaction nga ini ang ngalan niya naglutaw sining nasambit iya nga pre-survey election sang Aksyon Radio Bacolod mga kaaksyon para sa pagka vice alkalde for 2022. Action firing line. While nga nagadayal sa Aksyon gusto talang klarohon sa inyo nga ang survey sang Aksyon Radio gusto na mo ni nga specific gidbla idablang klarohon tani nga wala sang miisa nga may ara sa likod diri sa anuman nga ginadudahan sang publiko kag sa nagakomentar dira sa page namon nga kung sino naman ang nagbayad, no? Sino naman nagbayad sa sining nga survey nga ini. I'm sorry, kay Aksyon Radio Bacolod, hindi man sa tinikal kasarang man kami maggasto sang mga tao nga pwede maglibot ka magpatigayon sang survey. Action firing line. Hindi giman amo na ya ka millions of pesos abing kinanglanon ta sini, no? Agod nga magpatigayon sang survey kag galing kiti ang kalabanan nga nagareklamo da ato mga tao nga daw feeling nila dihado sila. Action firing line. Daw mo nabla, daw dihado sila ang sitwasyon nila
So iniya suliton ta inisyatibo sa Aksyon Radyo Bacolod agod nga makuha ta ang pulso sang publiko. Before pa naman ang rinabuab na gid iya literally sang eleksyon, no? Kag before pa naman ang filing of COC on October 2021. Action firing line. Amo wala na kasimple mga kaksyon mo. Kag ang pag-survey sa Aksyon Radyo Bacolod, to make it clear, wala kami naga-endorse anyone nga kandidato. Ginpamangkot sila sa mga surveyor na mondiri kung sanday sino kag sinong gusto nyo nga mangin or magpapili bilang vice-alkalde, alkalde o kongresista sa syudad sa Bacolod. Wala kami naghatag bisan isa kangalan, tanan-tanan sila ila na gusto nga isulat ang ngalan. Para maklaruhan, taring sometimes may mga naga-comment na nga daw ka palagpatanay nga komentar para gid lamang pero tiin nyo na, ginarespeto na namon. Action firing line. Pero tuod, kung maghambal ka mo nga ti opinion namon kung gurong opinion nyo, tadlungon nyo man. Ha? Tadlungon nyo man, ngayon may punto man bla. Ngayon di man layo sa patad. Action firing line. Di man layo sa patad, kay bisa mahambal katod nga social media, pero pwede ka mo dira iya ma-trace mga kaksyon, kag ma-failan sang kaso. Not only for Action Radio Bacolod, bisan sino pwede nga maghimo sa mga bagay-bagay nga pwede ka mo lagson sa mga beyond na sa control nyo bala kag inablang over the bakod na, below the belt na, or yun tamaan na gibdaya ka sakit nga mga komentar against those mga kaksyon. Action firing line. Si Councilor Wilson John Gamboa Jr. daw siya ni subong sa konsiho da ang nag-away, no? Makatubig man sa Basiwa Prime Water, apisar nga gakabudlayan man sila mag-away kati legalidad ang away diri, makasineko man, maka-projects sa Bacolod nga hindi siya na namian like mga road rehabilitation subong nga daw medyo pigado, nagagwa ni siya kag iban pa. Action firing line. Why sa kasabat action an? Sige, check naton. Karon ma-commercial lang ko for a while. Pagbalik naton, let us try nga malambot si Councilor Wilson John Gamboa maka-action batini nga portion sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap. Action firing line. Pangpakini sa inyong nga panit Firing line. Lashiti 26. Bantayan sa aton sini pagbalik mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ini nga oras ginadulong sa aton sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansagan mo ang kalintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itag palamati.
Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. May gabi lang kay Martin Aliling. Magandang gabi po. Salamat. Susan Sibalios, naga-monitor man sa Manila. Greet lang si Junior Sibalios P. Sailan sang Barangay 4. Si Manong Georgian Honsay, naga-monitor man sa Handumanan. Alma Agravante Sabater. Thank you, Gid. Alex Montesa, wala gid madala sa survey ang aton nga lodi Jan Ariula. Basi si Ma'am Elizabeth sa labas ang mabulo sa iya. Sir Brian Ariula, gina-murder mong mga ngalan nila si Rao. Bad na bala. Michelle Pasignahin Lasida. Ano ni ngalan niya man? Basta mo na, no? Maayong gabi, Sir Brian. Anto listeners of Action Radio. Si More Tati ni siya guruay. Na? Sige. George Nullard Araman. Jen Oy si Sir maayong gabi. Juval Trinidad. Lilia Taton, Action Bry, ask lang ko, tani kon approve daw, wala biyahe Iloilo kag Bacolod. Sige, i-check ko na karon ma'am ha. Moratorium ang biyahe to, kinanabasa ko na te. Nui Erwin Gonzalez, good evening Action Brian, monitor lang ko. Cloud Ed Capia, naga-monitor man. Action Bry, san o lockdown, wala biyahe Bacolod, daw wala man lockdown. Why tadi lockdown na? Rodjen Basa, good PM Action Bright, tamiyo ko lang wife ko dira sa Fortune Town, Phase 1, Villas de Fania Subdivision. Corey Vidaha, Action Bright, watching from Kuwait. Emmanuel Miraflores, Cuales, good evening Action Brian, more than watching live in Qatar, keep safe always. Alex Montesa, sa pamilya Xelo, sa barangay na Bulao, si Palay Sirikag, sa pamilya Caballero, sang barangay Pahilanga, Hinigaran, Sir Brian, madamo gid nga salamat. Ana Sinoro Araman, Bia Jonathan, Action Bright, good evening, greet lang, Piloriana Inting, sa Barangay 4, si Palay, salamat gid. Raiden Yore Omega, good evening, Action Bright, check attendance lang kami, hari kami sa Indonesia. Tanhong Priok, upod ko si Mr. Adilio and Mr. Singsong. Many thanks. Sige, salamat man. Araman si Glorimar Gayorgor Mistula sa Cebu, Tisa, Cebu City. Salamat. Alex Montesa, Araman. Sara Palmes Villarde, like and sharing. Thank you, Gid. Sara Palmes again. Okay. Alright. Sige, diri kita sa dalom. Si Jovi Monares, naga-monitor man. Leia Younger Esquivel. Thank you, Gid. Dira sa Talisay. Nestor Escobido, good evening Action Brian, pwede ko kapalihog ko sineko Murcia kay tatlo mag-run out kada gabi, duha na ni kasimana nga gaamo ni diri ni sa dito man Purok News Site Barangay Minuyan
Thanks, Action Bry. Sige. Morsya Sineco, what happened? Nga pirme ka mo yan nag-trip off dira. Ilawagon taliwat karon. Dads Aberia, Action Bry. As always, ari kami pirme. Nag-monitor barangay Sumag. Ang politika hindi na naiya mapunggan. Watch and learn na lang kita. That's why. Sige. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Ang pila ka mga konsumidor sang Central Negros Electric Cooperative dira sa Banwa sang Morsya nagapa-aksyon. Pirme lang naga-brown out do duha na kasimana nga nagapatay sindi ang Sineco Morsya. Gaayo sila nga ma-check man kung ano nga sitwasyon ni kay ga problema gid sila. Aksyon Firing Line. Base pa naman matulupang danda sang management sang Sineco da sa Morsya, no, down to or up to Salvador Benedicto. Action Bright, tamiyaw ko lang Mama Telma si Kokoy niya sang tayaw diri sa Uringaw. Ay, si Kokoy, kumusta ka mo da? May gabi na kay nung pungsyan kagay ng liling, doara man na da sila mo, na? Bagaso, na? Halin naman kay 6418 Action Bright, good evening. Please lang da kay Kapitan Jervy Advincula sang Barangay 2 La Carlota. Pasigahan man poste ang pukatod. Ano naman? Ang pukatod kay damo aswang kada gabi. Action Bright, please man kay Jervy. Thank you, good. No? Kapitan Jervy, Sir Advincula, dira sa Barangay 2 La Carlota. May damo kuno aswang da sa kuano, inyo lugar da, pakibutang ba kuno sang poste da. Action Firing Line. Action Bright, good evening. Pamati ko sang programa mo. Yolanda Pasamante kag sang Kapahuan Bago Sri. Last 7:41 na. Action Firing Line. This time action check naton abi nag-kontakanay na kita no kay Councilor Wilson John Gamboa Jr. mga kaksyon. May connection ini sa cellphone lang kita mag-aksyonan, no? Cellphone kita agi. May connection ini sa iya sining ngalan nga yara na lakip sa top 8 siya, no? Nga gin probable abi nga magpapili bilang vice alkalde diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line. Ang iya sining numero ikawalo ini siya, no? Diri sa Bacolod mga kaksyon. Suliton ta ang pumuloyo ang face-to-face nga survey sila niya ang naglista sa mga ngalan nga yari diri, no? Sa amon sining nagwa nga result mga kaksyon. Ikasyam diri ganiyo si abang lingkod Representative Stephen Paduano, ikapulo diri si Albi Benitez kag ika-11 diri amo si Councilor Israel Salanga. Ini si Councilor Israel Salanga ngalan niya gagwa-guwa, no? Congressman ara man name niya, pagka vice alkalde ara man name niya. Action Firing Line. Mayong mayo ina nga patimaan. Ano? May nga patimaan kaysa kadamuon dira sa ila, si Councilor Israel Salanga, makitaan mo siya, aksyonan mo siya sa congressman, makitaan mo man siya sa pagka-vice alkalde, no? Ining duha ka
posisyon, mga ka-aksyon. Online sa firing line. Ara na sa ton nga linya si incumbent Councilor Wilson John Gamboa. Sir, good evening. Sir Brian, mayong gabi, no? Kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi. Aha. Sir, ang Aksyon Radyo Bacolod nagapatigayon sang ginatawag nga pre-election bala nga survey. Ang bot silingon sila, sir, may ara kami sang tawo nga ginpalibot sa syudad sa Bacolod kag nagpatigayon sang palamangkutanon. May diferensya ang pamangkot kag inang natawag nga sino da mo na blang istorya na mangkot kung sinong luyag nila nga magpapili bilang vice alkalde sa palaabuton nga 2022 nga eleksyon, no? So fortunately number 1 ang incumbent vice mayor Elcid Familiaran, but aside sa iya nagwa man ang imo sa nga ngalan, sir. Ikawalo ikaw pero tong iban diri layo naman hindi alangan magpapili ni vice alkalde si Greg Sataya, alangan magpapili vice alkalde diri si Mayor Beng Linardia kay nalakip malangalan nila, pero ikaw nga luyag nila kag may tsansa nga magpapili bilang vice alkalde sa syudad sang Bacolod. Anong reaction mo sini, sir nga ara nagagwa ang ngalan mo? Well, salamat gid Sir Brian, no, sa among nga survey. Puti ako ya lawig pa man kaayo ang filing, may 5 pa man kita ka bulan. Aha. Kada sa subong niya, sige lang niya ang pagpanaog ko sa mga barangay. Yung ginala batsyago gidya hands-on, first hand ang balatsyagon sang mga utod naton diri sa syudad sa Bacolod. Tabi ang gusto nila. Kapag pamangkot man, sining adlaw abi may 3 ka barangay na imbitado kita kag dala na nga pagpamangkot man sa ila. So I am feeling the pulse o kung ng consensus, actual consensus o kung dira gid mismo sa Dalom sa aton nga mga kabaranggayan. So I will cross the bridge kung tiyon na nga siling ko abi nga filing na. Dira na lang ko siling ko nga magpabalo sa ila. Total after all may pila pa man kita ka options sa siling palaubuton nga eleksyon. So ayahan ang pamangkot, trim down na lang ganina namon ni misis ko. Either nga risguan na ton. O kung magpaymuyong o kung magpahuway kita. Among manana. Yes, ang nahambal ko gani kay na before sa imo nga hambal ko magkinaano man why na tsansa nga magbalik ka aday for konsihal nga magpapili kita post ng term mo. So ang tendency diri ang chances ni R magpapili vice alkalde o kon kongresista sa syudad sang Bacolod. Pero sa name nga nagwa mo for vice mayor, dako gid man ang consideration mo sa sinisor nga pagpapili abi sa sini nga posisyon so far? Isay na sang gina turn out Aha. Pero hindi man lang kita limitado sa among nga posisyon. No, so wala man naton gaulat man kita sa mga alakat kadang development diri sa lokal kag sa nasyonal. So ini tanan-tanan banwa ginakuan ko niya, ginapanilagan ko na muna ko nga adalay na sa pagpangamuyo ko man, kag discernment, kag pagkapamangkot man personal. Sa lokal banwa, at the end of the day, ginapabalo ko ginayang mga ang misis kong parinti ko. At the end of the day, I will decide. It is I and I alone who will decide. And base na sa gihapon siling ko sa akon nga intuition, sa akon nga gut feel. Kag amo malan ang kalabanan, Sir Brian, I always base it on intuition and gut feel. Amo malan na siling ko ang kalabanan gid nga ginabasihan ko. Kung magdesider gid man ako sa mga dako lang nga angkat sa aton pangabuhi. Gut feel, intuition, and a lot of prayers. Kada mo gid isang komento habang niya katimprano pa man ini pero may mga solo survey di ang Aksyon Radio trend inaya mo kung anong uso updan inaya sa Aksyon Radio para ma-inform tang publiko. Although hambang sila do ka early pa man ini pero kung kinsyente sila nga ang politika non-stop inaiya. Tapos na ang eleksyon pero ang politika sige man na gyapon kiti nabuhi kita ya sa ginatawag nga
politika councilor, ano? I-correct Yeah, lang ko. mind conditioning na. Part Yes. na siya sa mind conditioning sa aton nga mga botante. Aha. Kag gina-respeto na naton, kag gina-welcome man na naton. Aha. But at the end of the day, banwa ako niya intuition kag gut feel yang ginabasihan ko. Aha. Kag ang feel ko balaya sa idalom, kasi way man ko yan nagapahuway panaog sa idalom mo. Yes, yes. Esensyal man ako yan sa gihapon, ang advocacy ko, padayon sa gihapon, kag way man ginagapahuway. Yes. Aha. Before kita magliso, gamay nga isyo, iban nga isyo, anong imo mensahe, abe? Sa Bacolod nun, may ari na di isa nga palayag dayon no si Madam Lilia Taton sa aton sa nga live chat. Siya pwede siya kapapili vice mayor basta iya mayor Albi Benitez lang. Councilor? Depende gid balay na kayo sa you know what, one thing certain, I will always maintain my independence. Aha. Okay, now there is only one and one party alone. Opposition na kuya. I belong to the minority bloc. So definitely out na niya ang Grupo Progreso. So if ever kung nabi dala sa pag-angkat ang grupo ni Albi, discernment man na sa gihapon. Kaya riskuhan man na naton sa gihapon. But again, at the end of the day, I will always maintain my independence. Dalon ko ya kag bitbiton ko sa tawo ang kausa nga ginakapikpatuan ko. Even before when I joined politics or during the time when I was in politics, kag sila na lang niya ang maghusga sa akon kung ayhan. Pilion ako nila kung hindi. But maintaining my independence. Amo ginang manami na no. Hindi tiya mamilit kung anong gusto kag sinong gusto pabayaan ta sila. Do ka ang freedom nila bala sa pagboto hatagan tagid sang chance sa councilor no. Hindi kay hala. Yes, because that is true, Sir Brad, because I am an advocate of free market of ideas. I am also an advocate of free market of choices. Dapat yung tao tagaan tagijaligwa nga magpili ng kandidato nga iyang mauyunan. Damo sa bala pilian, kag damo man siya siling ko nga studyohan. Isimpo na ang eleksyon nga para makita naton ang panindugan sa taksa-tasa naton ka mga kandidato. Ideas nila ang ilabi nga polisiya, ang dalon kag biton nila nga pag-o nga mga polisiya o kung sistema sa panggobyerno. So gusto ko may pilian ng tao. May pililian ng tao, hindi lang limitado sa isa, kung dua o kung tatlo. Yes. Hindi pagpunggan kung sinong gusto magpapili. Yes. That is correct, sir. That is very correct. Aha. Gani man. Kadamo ginag-agree sa imo dembal sang isa di sa nung layo man dugay-dugay. Kuan na ho, tunga-tunga na sa 2021 filing of COC na lapit na gid Amo na nga di na layo na naya kayo, sir. Layo pa naya kayo. Would you believe nga kanang filing gani? Iway pa gani na assurance nga mo na na. Would you believe nga one day before the next day filing? Pwede ma-stop na? Pagani makamikat kompleto sa slate namon. Okay. Or in fact, so naman subong nga in fact whether you file or not before the deadline or during the deadline of the filing of election, pwede ka pagali sa dalagan sa punta. Yes, correct. Correct na. Anyway, sige, amo mala ng amon, reaction mo gikan sa sininga survey nga ini and luckily your name ara sa mga probable abigikan sa publiko mismo. Ma-divert lang kong gamay kay ining lang. Salamat gid sa ina nga survey, Sir Brian, sa Action Radio. Madamo nga salamat. Well taken na. Isa na nga i-considerar ko man. Yes, kay ang iban diri nga nag-include ang ngalan, like Vice Governor Jeffrey Ferretti, layo naman na spatan magpanaog dis Bacolod iya. So bisan ikaw walong pangalan mo, ang ibang tuway naman tuya di nagin man to magpapili mayor bing vice mayor, hindi man di syempre masaka gito ang ngalan mo, no? Magsaka ang ngalan mo. Anyway, sa Councilor, ano man may ara, di ba may ara kit pila gani ang aton sining kontrata sa hauling and management sa aton sining hakutay basura kag management dito sa Barangay Felisa gani, Councilor? Pila ka milyon ini? So recently ginaprobahan na to ng 8 months contract of hauling. In the amount of mga 63 million ato siya. Okay. Naprobahan na namon, na-ratify na to. Upod man gani ko. Now sa sining pag-manage sa pag-operate ng sanitary landfill, siling nila ang mga 34 million na siya in this period of 8 months. Okay.
So, muna siyang kontrata. Nga wala pa na mo na-ratify, ha? Kasi at told deadline could have been April 30, pero why pa man nilagin pasulod sa amon for the ratification na gidyas ang kontrata. Aha. Why ko kabalo kung nga na-delay na siya. Okay, so na-ratify na ang 8 months nga howling, ang 34 wala pa. Pero I understand sa nagliligan, may mga ginbayran naman kita nga amo mo na kadako ang milyones for sanitary landfill. May sanitary landfill kita, may management kita dira, or open dam site ini? Anong sistema? Okay, ang pagbisita ko banwa sa nagligad lang ano Linggo, Aha. Mother's Day ito, based ang ako niya ha, nga personal observation. Daligid lang counselor. Daligid lang counselor. Nakabisita ka to Mother's Day pa. Nag-ano ka to? Naglagaw lang gid or may ginkantuan ka to counselor? Imbitado ako kay na nagtag ang isa ka grupo sang giveaways para sa mga nanay pala. Okay. So, ang identify nila nga barangay, ang muling barangay Pisa. So, ginlibot na munto ang almost 16 puroks. Ang pila ka puroks, amoy na siling ko nagapangabuhi pala sa dam site. Okay, mga So, scavengers na da. nagbisitahan ko bidyang mga pamilya nga ara sa sulod sang sanitary landfill sa dam site mismo. Aha. Kag ang mga outlying nga mga puroks ha, nga nagapangabuhi sa among nga dam site. Kag dito ko nakita, Sir Brian, nga there are more than 300 families, more than 600 or 700 individuals, waste pickers, scavengers nga nagapangabuhi sa among nga dam site. Kadamo gali ba? 30 kadamo. 30 kadamo. And so therefore, kag naging bisitahan namon to, naglibot ako, dito ko nakita nga iti siya dam, open dam. Hindi ito yung sanitary landfill. Kadamo pagkita ko sa may nakita, which I will bring before the attention sa akong sangguniang panglungsod. There are several violations na nakita ko na gusto ko dalon sa apilupangod sa aton ng mga kauplanan sa konseho before we ratify the contract. Kapag sulod sang IPM, I understand gani nga howling and pagtrabaho sa sanitary landfill, wala gali ina. Ano council, why na violation sa amo sinaabi sa kontrata? May ara. Kung magtulog, I can only cite 10 or 11 or 12 violations. In fact, event yung suguran na nato ng sanitary landfill pa kayo 2008 pa. Yes. Okay, during my first term as city councilor 2009. See how many years have passed? 12 years, no? And yet until now, contrary sa claims ang aton nga DPS head nga kuno siling nila sanitary landfill, no. That is why I would challenge for an investigation or an audit. Kag mabalanta kung ayhan open dump bala to o kung sanitary landfill. Kay pagkakita ko clearly, klaro pa yan. Open dump site gid siya. Open dump site gid siya. So kung imo gid nga isumahon ang open dump site, ano makagasto kita? 34 million pesos for that matter lang? That is why nga I need to get the audit and the accounting. Kung kailangan pa nga pa-imbestigaran na ako na tani pambistigaran man kay pati na gani siling ko ang dalan bla leading or access road leading to the dam site hindi na budgetan na kung tuig-tuig nga sa tubtob subong way pagyapon na kayo nan so isa na siya sa mga nakita ko nga violation ang non-operation sa aton nga wash bay bloka kung magsulod na mayo lang kay nagalaktik ang init sang pagadto ko to. Di yapokon lang, pero kung sikululan lutag gid Grabe. Di kung wala kita wash bay da. Kagamo pa na siling ko ang baho. Kundi ginabitbit na naton panaog to sa may galan sang Barangay Felisa, Barangay Lumanan, all the way down to Bacolod. Okay. So amoy na ang siya sa nakita ko nga violation. Damo pagit kayo banwa nakita ko inaplang lisay nga ang duga ng basura nagaalig lang. Di pa kadto. Nagalakta kag nagagadto sa higad sa pata ining Cabor Creek. Na amo na ang creek na iligman panaog sa barangay siyudad sang Morsia o kung siyudad sang Bago. Damo sang mahalitan. Biskan ang mga talamnan gani sang sugarcane dito kinahalitan man sang among duga nga nagaawa sa akong basura.
So magamo na councilor, ano nga ahensya sang gobyerno abi nga dito ta pwede makapamangkot kung inabala dam site kay kung saligan tang DPS of course maghambals lang o ti kuan ina sanitary landfill pero ti kon may agency kita nga dito ta pwede makapamangkot may balaan naton kon sanitary landfill bina na segregate bala naton ina anong sistema under sa Republic Act 9003. Yes, ang DNR ang isa sinada na dapat na mag-ocular inspection. Kung ang aton nga Department of Health. Okay? Kasi balo ka nagabitbit man nga isang kuan mo sang masakit. In fact considering nga muna ang kuan subong ang sistema ang Environmental and Management Bureau pwede man o kung ang aton nga local water utilities patulukon man kay may 7 na subong nga ditwell puti ang bigtay ko 3 ginsiranan nila kay kontaminado na now kadamo banwas ang ahensya nga dapat tulukon gid sa liwat ang ina nga dam site kay tungod nga dako sang kinahalitan na sang among nga dam site kundi naton pag-isundon ang Republic Act 9003 o ning Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Okay. So anong imo nga mahimo may ipasulod kang resolution to conduct investigation on Wednesday abi sa regular nga session ni councilor? I will manifest my personal observation. Okay. I will cross the bridge no kung aton na ko to kung tanawon ko kung ayhan na pamatian kita sa aton nga mga kaugdanan. Because they can raise money. Pero hasta malang kami ako tub sa pagpamangkot mo and we will take it as a gospel truth kung kaisa na tuod ang hinambas ang reporting sa naton DPS kung ang representante sa IPM. You know, but I took it upon myself kasi nagid man ko to, nakita ko and then share ko sa ila. I don't know what will be their reaction. So I will take it from there kung anong reaksyon nila. Kung ayhan na ofdan ako nila kung pangayuan ko abis ang isa ka investigasyon o kung audit ang inang sanitary landfill kay tuig-tuig banwa nagaula kita na milyon na pundo para mag-maintain kag mag-operate ang sina nga sanitary landfill. Kabay pa. Kabay pa no nga maopdan ka man sa ibanda although nga 1 versus 13 ang aton sa nga konseyo but kabalo kung iban dira may mga kaugalingon man nga paino-ino kag may mga consideration man sa situation sa lugar councilor ano way tayo naga sa lalama sila tanan-tanan dira but amo na kung kaysa madudahan bla yes tanawon ta you know what amo man kung kaysa na ginapatyag ko man ng ilab lang nga panindugan kay kung kaysa kung ayon ako na nila i-defer ko lang na but konsultahon ko man iban sa ila outside the session, regular session like in cutting of the trees no ang pagpangutod sang kahoy ginkonsulta ko man ang iban sa ila so pasulod ko sa liwat kay ginpabay ko nila nga i-defer lang anay but hopefully by this Wednesday ipasulod ko kag bitbiton ko nga mga nga kausa sa liwat ni pagpangutod sang mga kahoy. Sige. So, dalawang ko, kagi-konsultahon ko man ni sila kasi kung patsyon man lang yan nila, kung kinanlan nga i-defer ko anay, para punaan nila, kada imbestigahon man nila, kada sila mismo, mga bisita man, I will give them all the privilege and the time. You know what? Para lang mapamatudaan na to nga hindi adoya sanitary landfill at open dump. Yes. You know what the big issue ini? Una-una, environmental hazard ina, health hazard ina. Kadua, we are using the money o Bacolod non. Pagkatapos, hindi ta makita ng allegedly, so no say mo, do hindi man to sanitary landfill. 34 million pesos ang ginagasto ta sa 8 months lang. Tuig. 8 months. 8 months. 8 months lang. 8 months lang. So ti kadako na sila nga pundo, dapat pangitaon, taman ako na nung gamitan, gid sila. Why man tayo nagambal nga mga... 12 years, 12 years na, 12 years na. Nga ginaulaan na naton pundo da. Ang aton nga pamangkot malang kita. Ti normal malang na kay taxpayer kita bakulod nun ikaw, ako taga Don Salvador ko no. Diri lang. Pero naga-contribute ako sa pagbayad sang tax kag gahaboy man ko sang basura ko. Gusto ko man nga ti paglabot ang basura ta na segregate man. Why na gani katong kao ang segregation to galing kay tungod sa pandemya konsilor no?
amo na siling ko nga all of this will not be successful kung hindi natin pala pag-implement to the letter ining segregation or kung Solid Waste Management Act. Kung hindi kita magbutang sa material recovery facility in each and every barangay. So, biskan pa lang nga daan in our level sa aton nakita ta, paano mo na nga ambal nga sanitary landfill na kasi hindi man lang residual waste ang ginapangulikta nila, dalaman ng mga solid waste. May MRF man kita sa barangay, do tangkal man na kadako, pila ka bilog population sa barangay, ha? Tiki ang MRF ya banwa, Sir Brian, ang matuod ng MRF, inabalayang lugar gid na each area. Na dira na ang aton na segregation, dira man ang aton yung composting. Na ang katapusan sinada ang na lang yan sa IPN, residual waste. Wala ka nagit pala sa may makwartahan sa mga basura. Di ko may 600 pa o 700 pa nga pamilya nga nagaulat to, mag-scavenge po silingon, makwartahan pa nila to ang ginaula to sa IPM sa aton nga sanitary landfill. So, clearly, it is an open dump. Kung may mga tao pa nga nagapangabuhi dito, it is an open dump. Kung tulukon mo, at face value, pagtanaw ko pa lang, open dump. Open dump yun siya. Wala kita. May lang kayo na may Mother's Day, no? Naimbitahan ka to. At least nakitaan mo before ka mag-step down, Abi, sa sa 2022. May mga nabilin ka, Abi, nga dapat nila tunan ina, no? Kag dapat padayunon ang pagpangusisa mo, Councilor. Salamat kin sa mga time. May gabi ka mabuhay ka, Councilor. Yes, Brian. Madamo gid na salamat, ha? Kag mayong gabi. Action Firing Line. Councilor Wilson Gamboa Jr. mag-aksyon, happy gid siya, no? Nga na-include ang alan niya sining pre-election survey sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagka-busy alkalde sang syudad. Sige na consider niya ina mga kaksyon. Kaya naman siya naman pang padalaganan, mag-busy alkalde, mayor o kongresista or magpahuway kiti tapos ng term niya sa pagkakonsihal. Action Firing Line. Ang sa sanitary landfill ni check nato ni sa Department of Environment and Natural Resources, abikon DNR, kag sa DPWH, sa kwani sa nang tawag sila DPS. Si Sir Nelson Sedilio Dagyapon, mo-check naton kung anong sitwasyon sila diri kay 34 million pesos ini. Action Firing Line. So dapat yan aplastar tani nga pundo sang gobyerno, kwarta sang gobyerno nga ginausik dira kung anong sitwasyon sina dira mga kaksyon. Kadako nga kwarta ini. Action Firing Line. Las 8:05 na. Sa aton sila nga pagpangalagad may kabilang kay Tita Stella, alfabeto dira sa Sumag mga kaksyon. Action Firing Line. Last 8:06, check na to na karon na. Ang iban pang balita pagbalik naton, tingwaan ta si Manong Toto nga may reklamo sa mga otoridad nga nagpatigayon sa vaccination kahapon nga dotayan pa madisgrasya ining 80 anyos. Oo, anong natabo man karon na. Pasaysay ta siya pagbalik ta. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balita. Si Yags Loves Laila, nag-monitor man. Also, Sir Wilson Gamboa, keep safe hambal niya. Salamat, Sir. Councilor Wilson Gamboa, best wishes inyo. Sa inyo tanan, prayer salamat, Sir Pare Brian Morden. Kumusta? Okay lang, Mare? Kumusta da si Madam Grace Mando, Mayoged? Jose Marie Barrera, nag-monitor man sa Punta Taytay. Dads Aberia, this guy truly deserve to be our next Vice Mayor. Bisan sinulang mayor niya, go Councilor Gamboa. Imagine mo na ha, may duso gid 1 point na naman no. Kag may heart pa. Dennis Richard Tiboroma, bagay gidna si Wilson Gamboa Vice Mayor, sir. Support ko da, biskan taga San Enrique ko, pwede may kapasidad man. Pwede gid kay maghahon di siya kasi konsehal do ka vocal gid la. Kag may mga unod man ang iya sining ginapang kwanda, ginapang obra sa konseho. Merly Gonzaga, ko inablan daw hindi pwede bosalan klase tao. Good evening, Exxon Brian. Monitor kami diri Barangay Alihis. God bless and stay safe always. Lilia Taton, okay nabasa ko na kaina. John Patrick Abapo, good morning, Exxon Brian. Kanami gid pamatian sang inyong istorya ni Councilor Gamboa. Kay ang basura nagakawigit sa dalan
sa may tangob. Bao, salamat gid ma'am. Thank you gid. Oo, sa imo sila nga pag-appreciate ano. Sa aton sila nga program, no? Try naton nga magpanami pag the way kita magpamangkot sa mga konsihal naton. Kagiban pa nga mga interviewers naton. Last 8:08, pangabay na ko sa inyo, paki-share lang sa aton nga live program. Pagbalik naton, may mga dagko pa nga balita nga iaman dira sa inyo. Sige, ma-relax lang ko, gamay lang kina. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna.
Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nire-recommend pwede ka makabisita sa ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Antes pa naman ang tanan, congratulations lang gali kay Mary Chris Morden, nagpakasal kay na. Kag sayo sining husband mga kaksyon, congratulations gid dira sa may Camp Amber. Tsakto ko, kay Ma'am John na dira, baw salamat gid na amazed mako sa imo nga lugar da katahom-tahom. Action Firing Line. Kung gusto mo aksyonan magpakasal, no? Aksyonan naman, no? Gusto mo ang imo sining nga venue dito sa Don Salvador Benedicto? Talk to me. Sa Camp Amber, katahom-tahom to. Kag may gabi lang kay Lola Binyang. Ba, nagamonitor gid sa aton. Salamat gid, no? Si Lola Binyang kay na. Kag si Nong Iloy, nagamonitor sa aton. And the rest, gang dira, nagamonitor sa aton nga pagpangalag. Action Firing Line. Virgil Pinda, nagamonitor man sa Silin Homes, Bacolod City, Barangay Estefania. Salamat gid. Si Madam Diding Aluhamiento, nagamonitor man sa Tipolo, Pontevedra, salamat gid. Si John Patrick Abapo ay nangakig di ang live kagapamati isang imo nga balita sa may Florenceville kay wala ko sila ginpa-monitor. Sa imo da sila ni Maymay, Mayang, way sila guro ka, way mapag-greet guro. Diday Bilyones kag si Olga Balinas. Dahil hard gid sila sa imo nga mga report action bray. Salamat gid. Sige. Sige. Thank you gid. Madugay kita din na. And John, okay diba sa ko na kay na. Sige. Hamali dyan Patrick Abapo. Thank you gid sa isyo kay istorya ni Councilor Gamboa kag ikaw kay basura nagakawigit lang dira sa dalan sang Tangob. Amo ni diferensya ko sa IPM kay ang mga basura nagkalawigit daw ay na sila labot. Action Firing Line. Naglinapta liwat mga kaksyon. Las 8:22 sa ton siring nga pagpangalagad si Paul Kenneth Rojo Araman sa Talisay City, Carmela Valley Home. Salamat gid sa pag-monitor. Action Firing Line. Tawagan taksyon na nga aton sining nga bisita subong ay ara na sa linya gali. Okay, dali gid lang ha. Ara na sa linya naton. Sinong toto ne? Sinong toto na? Online sa Firing Line. Sa aton nga linya ang may reklamo lang ni siya, no? Actually hindi gid man reklamo or reminder sa aton authority
sa vaccination program sa Bacolod may ara gamay nga diferensya ano. Sa aton nga linya nung Toto may gabi. Action Bray mo yung gabi gid mo idol. Oh, salamat gid sa pagsalig sa Aksyon Radio kapag tawag diri. Idol ka nga daan niya. Thank you gid. No Toto, abi sugire kami. Ano natabo sa vaccination program kahapon do may arasang 80 years old do nga nakaproblema nga duway gid sapak masyado. Actually, Action Bray, kung i-allowed mo ko, isa-isa ko from the beginning up to the end. Kung okay lang mo. Make it short lang, hindi lang kita maglawig. Yung pinaka-importante lang nga point sa Sir Toto, sir. Actually, Action Bray, kahapon, dira sa Barangay Alihis, sa gym. So, nagpabaksin ang akong mother. So, after sang ilang registration, sa registration, brother, may mga diferensya na, pero okay na to, kay nasitol to sa Barangay Kagawad, kaga sa aton nga amigo, mga Barangay Kapitan. But ang point ko kay Action Bray, sa pag-abot na dito sa vaccination area, after nga na-injection na ng mother ko, it was 80 years old. So, kung di ginbutan to sa isa ka area, nga makapaway-huway sa Action Bray. So, ining mother ko ni, may ari ni siya nga nervyos. May nervyos ni siya. So, time comes, siguro mga after 5 minutes, siguro bala, doon nagtindog sa gulpi, kay may ari ni sa blatian, lang hindi na makakuan ang ginhawa. Do ari lang astabla sa puwak tabla. Do ginalagas na lang abi. Oo. So kung tabangan ko siya. Okay. So may ato dito nga mga medical team nila. And then ang barangay doktora to nga baye ko bin pa man. Agad pamangkot tin ko dok amonyo ga lain ginhawa ya. Tik ang mother ko nag-insist nga hindi na sa kaginhawa, gapangayo bala oxygen. Pero ano man na-inject ka na siya or wala pa? Na-inject ka na. After na sa na-inject ka, ginpapahaway ito sa area. Nga dito nagapahaway ang tapos na nabakunahan. Okay, kaya daw panilagan pa ng sitwasyon nila mo. Oo. Okay, hey, go ahead sir. Then kundi ginatabang-tabangan ko na siya, kaya ginabanyosan ang dughan niya, ang likod niya, kaya gareklamo sa nga hindi ka ginhawa. So kinabalang ko ang mga staff dito sa medical team nila, ka mga hubin, paman guru Action Bray, do ko lawa, ay man tanay ihambal. Pero sa paglanda ko, mga piso, pabla nga mga kabataan pa. Ano ni mga lalaki, babayi? Mga lalaki, mga babayi. Okay. So, pangayo oxygen ang iloy ko. So dugay pa kag ginabrihan nila ang nangita patong isa ka tawo sang krisin ginabrihan. Tapos may isman to ka bata nga nangita guro sang do para pernalyas bla sa oxygen bla nga butang sa ilong tabla. Okay. Wala kuno dugin pabayan nila. Tapos ang ila to nga mga medical team hagad ka pamangkot niko to hagad nyo ka pamangkot nga di nakaginhawa. Ang kakulbaan ko to Action Bray kay ti ganam na ang bibig sang iloy ko bla. Hoy, meaning nagakurog na siya. Oo, ganam na kay ti matumba tay magayonan na lang to mo. Uy. Madayonan na lang to ya. Yung bamatya gibla tong iya ulo ba to nagapalang habok na naganam ng bibig ya bla. Do ginalagas na lang paginawaya kay ara na sa puwak ya blang paginawayan di na kasudod sa korason niya. So what I did, kundi gatulok lang sila ya. Doon pa pakialam, bala gatulok lang. So kinanglan nga munuhon mo pa sila abi, daw mo sina. Ginmuno ko na gani Action Bray. Kay kun isipon tagi dapat ikaw di ka na panghilabot kay ila na poder dapat da kay ara dapat sila. Tani. Oo, vicinity sakto nila. Sakto Action Bray ambal mo. Ila na tani na obligasyon mo kay ara sila area mo. Yes. Kung ang masubo bala Action Bray kay ginatulok ka lang bala nila. Tapos agad pa naka-interview, tigil na pahigda nila, ti ang iloy ko, nagapala ka dyan na matindog, kaya hindi sa kaginawa mo. Pang-apyot na sa kanila sa mga barandilya, bala nga makaginawa lang siya, bala. Nakita ko nga dula ka dyan, mihura, ito kinigin pagwa ko yung iloy ko, kiningagaw ko sa gwa, nga kaya tuyo ko, dalon na sa hospital nga para matugungan oxygen. Ang masubo pa Action Bray, samtang nagalakad kami pagwa, tutuyan namon ang iloy ko, ay Action Bray, magsiktinulukay na sa amon. Wala gid may nagbulig, abi alalay man. Wala gid Action Bray, Oy, di ba may ambulance sa area waay? May ambulance da sa area. Ya sagwa ang ambulance nila pamuyong mo lang. Wala gid sa may nagkarag-karag da abi nga personnel gid. Ay Action Bray sa mata sang Dios kag sang suga ni subong sa balay, wala gid sa may nagatipan doon hadlok sila magpalapit nga ano nga sistema. Okay, so tapos ang gindala mo na sa gwa sir, ano natabo?
Alalayan ko lang nga makaginhawa lang sa bala, makaginhawa lang sa bala. Hasta nga nagsakay na lang kami kati suludlon ang barangay hall sa barangay Alhis mo. Samtang nga nagasakay sa trikol ko, inhale and exhale lang. Hasta lang nga makakwanta. Ay, salamat sa mahal nga Diyos. Action Bride, nakaluyan, nakaginawang iloy ko. Okay. Nagsakay ka mo sa tricycle? Oo, nagsakay na kami sa tricycle. Pagkanto sa? Sa Regent, balik sa Regent. Puli sa inyo? Okay, nasamtang nagabiyahe kami sa tricycle, nanginan sa bala. Nason sa bulig, bala namon nga makaginhawa lang siya bala. So, okay. Tapos, nakapuli siya, okay na siya? Odo, alaay magyapon matyagay. Pag ipapaway sa namon, ginpandar ang aircon, para nga makaginhawa lang sa bala mayo. Okay. So, sa mulihi, sang gabi na, nagbisita pa to sila sa balay. Namangkot mga taga-barangay kung kamusta siya. So, kung punto mo, no? So, sa place mismo, may ambulance. So, ang pinaka-first aid nga buhaton nila, alalayan to, isakay sa ambulance, diligan, ibutangan oxygen, paypayan, etc. Kung di na kaya, dalon sa ospital. Damo sinabi. Tani, Oo, amo nang aton nga pananaw. Sa muna bipro dito yado wala gid sang may isa. Anyway, wala gid ya Action Bride. Hay kaloyan Action Bride. Tulok lang kami nila. Nga supposedly amo na to tani ang actions nila nga pwede nila magamit ang ilang nga tinun-an. Tani, correct ka Action Bride tani. Bisan juta na tani nga seminar nila nga emergency ang isa ka tawo. 80 anyos siguro nagasungkod. Ganam na ang bibig. Naganam ng bibig, kinalagas ng panginawa. Kung natumba to biglang tigulang, nakakita lang ta kontra. Paigid problema ginto nila nga dako kung may nadisgrasya to. Dako kaya problema to ng initiative lang kuya Action Bride. Naging pagwa ko yung tututuyan ko yung iloy ko na mo. Sige, sa Alihis ini natabo kahapon. Sa barangay Alihis sa gym nila da. Mga oras sir kay para ma-take note tagid ni. Kagahapon Action Bride guro na kunan kami do mga lapit na to alas 11 siguro. Alas 11 ano. Pinagabot kami sa barangay hall mga before 8 o'clock mo. Pero ang ila to sa registration may damo man to kay nagreklamo. Kay supposed to be priority tani ang mga senior citizens. Yes. Dito na sa lamo na kay kumo kilala mo papungkuon ka una. So ginreklamo ko sa mga barangay kagawad. Pasalamat man ko sa aton nga kapitan amigo taman na sa iya nga bata nga number 1 kagawad. Kinaksyonan niya ang problema. Kinsaway atong isa ka BHW, mado palapit system bala. Ang mga walk-in nga mo tang ginauna ya mga senior citizen niya tagpila pa ya ka oras ka pa sa palinyaho nila. Ang ila gani nga security officer bala, ang security sa barangay nila da. Ga-concern pa gani, pasalamat pa kami gani, ang nag-concern sa mga tigulang. Pero yung mga BHW, yan ko tagiya sa barangay. Okay, BHW, ang mga halin mismo ng authority sa aton, si DRRMO, sa EOC. Oo. So, mas okay ko to Action Bride sa aton nga barangay kagawad na bata ni Kapitan. Kay Kapitan, ginaksyonan na itong problema. Kaya hindi lang ako ito ga-complain mo, kadamo sa nag-complain. Kaya kung kilala nila, unahon na to pungko sa bangko sa registration. Hindi na pwede ang pabago. Sinaunahon ta dapat ang may dulong diferensya na senior. Yung mga ganito ang balko gani sila, alin ko ano ni palapit system. Hindi lang nga sila ko ina sila mga walk-in na sila ya. Ang ginpa-registered ya a week before, pag gintawagan ninyo, dapat amo ning tagaan yung priority, di ba? Hindi ko sundon talaga ang proseso. Yes, ang pag-intindi naton gani may dry run ining vaccination program nga ini mo. Yes, correct Action Bride. Ako pang naginambal sa isa kagawad sa ako niya kuno dry nanto ko nung natabo sila at least kuno sa Monday kuno this coming Monday ilan na kuno koreksyonan. Sino nga kagawa naghambal sina? Hindi lang ko Action Bride, pasensya lang ko hindi ako magpangkay na nga mo sa pasensya sa ako. Kagawa duway na ta sa dry run. Ara na taya sa trabaho nagin mismo niya, way na ni dulo dry run pa bonano man nga mga tawo bipulo panilag man kamo, bosus ko. Oo. Ang second dose Action Bride sa July 9. Pinapabalik kami niya July 9. Hindi ko kasi matabo blalawat ang natabo sa first dose bla. Amo nang ginakabalakan ko. Anyway, so far damo man na sir ang complaint so sir ano? Oo, amo na complaint ko tani. Tagaman din nila tani atensyon bala kay ginbutang sa atong gobyerno, sa atong syudad para mag-cater sa mga labi na sa mga senior citizens. Amo na to taning tsansa nga makita ang ilang ginseminaran, ang dry run nila kag ang abilidad nila kung paano nila maplastar ang amoto nga situation. Correct. Insakto kina Action Bride, insakto kina. Kapigaw-pigaw na. Atong ilay Action Bride nagtinulok lang sila ya. Sige.
Salamat gid sir sa concern pagsalig diri sa Action okay, Radio salamat Bacolod. kita. Yes sir, yes sir. Thank you. Salamat kita. Action Firing Line. Okay, matawag naton nga lapses ang aton nga mga utod o 30 naton sa vaccination program. Hindi ta na ni pagpasuliton pa, ipalabot tani gilayon sa EOC, ipakilala tani nga mga personalidad nga ini may time kato mga alas 11 kahapon sa Barangay Alihis. Sinong otoridad kang in charge dira? Action Firing Line. Hindi lang ko anay maghatag sa mga komento naton kag opinion nga madalom-dalom. Ano, hulat-hulat ta makasabat pero kon pamatian ta ang tagreklamo anak sang 80 anyos, di sino man tunto nga magro-reklamo kadi for what abi kun hindi malang matuod. Action Firing Line. Ang yanakit-an to ya nang literally ang mga tao nga mga in charge sini nagalolantaw lang. Tani mo na tong tsansa ngayon sini nga na seminaran, di ka mo nag-training, ang dry run nyo, ang tarang nga mga preparation nyo, ginhimo nyo na to, at least kung natigayon nyo to, dako na tong bugal, kag dako na tong pagpakita nyo nga kaya tani, may nabuligan ta, tahom, wala mo na bla, katahom kay nakwanta na, nasagang ta ang kuntani, do tayo madisgrasyang persona. Action Firing Line. Tapos nagtinulukay, ay ano nga sistema inaman, pero dira lang ko anay as tanong toto, kalmalan tada anay, kay palabot anay kay City Administrator Ang. Oo, ang ining sitwasyon para matawag taning atensyon nila ni, kaya di pwede masigi amo sini, lawig pang vaccination ta, hindi lang ni amo sini, may dason pa ta nga mga vaccination, ti basi magtinanga lang kamuda nung pulos sa dakron. Action Firing Line. May sinagro pa huway ka mo, pangita tayban ibulo sa inyo da nga may ara sa ginatawag responsibilidad sa huna-huna naton. Ha, kanugon man, sino man tong kagawa, di mo naghambal-hambal nga dry run, ay sus, kung huway ka mo ideya, bi paghililipos ka mo anay. Action Brian Borden. Action Firing Line. I-dry run nyo lang kabuhi sa tao ha. Action Firing Line. Plus 8:34 maka-aksyon na nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang ano pa rin nga kon ngin mo na niyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. DJ John na kabad trip sila no do mga hangag lang. Ana Mandri Gusrob. Gusrob nimo sugbro galing butangi diyo. Ay ka mga responsable man sina Sir Man. Amo na adtong emergency para sa isa ka senior lantawon lang nila. Di ko na tabo kay Lola, hindi nyo na ina makuha sa isa lang ka sorry. Be responsible man kamo sa life sang tao. Husto na. John Vicente, hi sir, good PM. Pakigreet naman family ko da sa Mamaylan City. Barangay Karabalan Family Vicente from John Vicente o Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Salamat. Gita ka Capiz pa iniho. George Gagasiran, kulang sa seminar and training and staff. Ang staff na gidala sa vaccination center. Daw mo amo gid. Rosalina Arellano Espadero, ahay kaluluoy. Kay nanay, ginkulbaan siya guro. Gani man. Kulba, init, crowded ang area. Daw mo na bla. Si Armilin Pahotining. Good evening, Action Bray. Monitor kami from Barangay Granada. Pagrit lang family Guarin kag pahotining sa Gimaras. Thank you and God bless. Randy Rex, good Action Brian, pamati man kada gabi sa si Intong. Si Bor Cesar Nonoy Rinso kag Fia. Salamat kin. George Gargasiran, maing gabi Action Brian, biskan sino madaog sa city officials basta hindi nila pabayaan ang pumuluyo. Salamat. Husto. Georgian Honsay, si Action An naman, kita mo sir. Damo pamangkot sir nga ang taga-SOR hindi pwede ka-star sa Bacolod. No, hindi pwede ka-star, pwede pwede lang. Sino naghambal sa Sir Georgian man? Alex Montesa, Sir Bry, pag-greet lang. Nam Vanessa Mayo, kag Sister Kaylee Jelly, kag sa tropa sa EFC. Thank you, good. Okay, sige. Ngaking si DJ Juna, malano kayo nangagaw. Ano pa? Daw mo among yan. Oo, sige. Balik ko na galas, 8:37.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan responsable na pagbalita pagdahil na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sumsan at mga kahintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Aksyon antis kay Aksyon Alvin Graba mga kaaksyon, may gabi lang kay Sir Philip Laurente. Si Georgian Honsay ba niya kay transfer of votes sila sir. Pwede na basta may residency kada kag may pamatuod ka pwede kag transfer di sa Bacolod. Action Firing Line.
Sinong John Marie Kagkian naga-monitor man? Good evening, Sir Brian nga. Ginapili lang di sa Saint Benilde. Dali, gid lang. Galumpat ako. Naginapili lang di sa Saint Benilde ang pagkuha basura kag panukot sila ang ga-pick up basura amo ang IPM may body number. Sige, ikwanta ni halan nyo sagi kamo ka pinanukot ka basura inaano man nga mga tao gid kamo yung nahadlok nga trabaho nyo ina kag da violation inang magpanukot kay bayad na kamudaan may sweldo man. Action firing line. Kon may ara gin man kamo sang ayuon guro hindi gid gani pwede dapat hulat lang kun dahuan mga kaksyon mo. Action firing line. Oo, mao na ano man nga sitwasyon ato ni. Sige. Wag gid halalong ako magkaladulaan kamo trabaho di naman kamo makadto abi. Good evening, Sombray liog ko tamyaw kay tita ko Narcisa kag Nonoy de los Santos si Ninette Palabrica. Nagapanamyaw floor Palabrica sang Villamonte. Salamat gid ra sa inya. Sige. This time check nato na sa Action Alvin Graba ang balita sining mga kapulisan dira sa Ibi Magalon naho. Ahay, nagkalaabtan sila nga natulog mga kaksyon. Action firing line. Wala ang COP, ang deputy diin. Ang iba natos balay nila, ay tinanong sitwasyon na pulkom pa. Action firing line. Ang balita ng Action Alvin Graba dulong sa aton sang D3 Bayo mga kaksyon dugang proteksyon sa inyo sining lawas. Action Alvin Bay, mayang gabi Bay, good evening Bay. Nagapakabay na subong no si Napolcom 6 Regional Director nga si Attorney Joseph Aceli sa tanan nga mga kapulisan sa Western Visayas nga mangin responsable nga mga police officers kaangay sang una sining handom Action Bay nga makasulod sa police service. Now, sunod sa Action na Bay nga hindi lang ako nagapangabay kundi nagapaandan sa gihapon no sa mga kapulisan nga mag-perform sang ila sining nga obligasyon base sa duty santo ini sa detailed order gikan sa Chief of Police agud yadto nga hindi na maliwat ang kaangay sila natabo kagabi Action na Brian sa diin ining anong ka mga PNCO na lakip na ang ila sining Chief of Police kag ang ilang Deputy Chief of Police assign dara sa area sa EB Magalona Police Station wala nag-perform sa ila sining obligasyon o kung short Action na Brian pigaw ang performance during sa call of duty. Ang natabo diri Action na Brian, kaya natabo diri apat ka mga pulis na dakpan ni Celes tulog in time of duty. Oo, sa tulog sa tungang kagabihon while ing duha nga aligar nagpauli man sa ilisinitan sa ka mga puluyan dito natulog in time of duty. Ay na, ano nga sitwasyon ni naman? On duty, pero atos balay na tulog. Yes, Action na Brian. O din man ang huna-huna nila sinima, diin nga profesyon iniilaman, do kabudlay i-reconciles ko galingon kag Action Alvin. Go ahead. Kung si Attorney Satisfaction na Brian ang pahambalon, daw maluhod na gani sila, kapangamuyo, daw mahibi sa Ginoo nga makapasar lang sa pagka-pulis. Kag makasulod sa training, kag makaserve kayo mo nang iya sinilila sininga handom, ano just so happen nga ang nagakatabo sa karon nga kung ara na sa ila sininga serbisyo Action na Brian nagadako ang ulo kag nagatig-abagol. Naga-hydros palosa. Oo, ang Action na Brian ang natabo. Ang natabo diri Action na Brian kay una diri sa pag-abot sa kahapon nga adlaw, kahapon mga around 5 o'clock ari ni siya sa Bacolod Action na Brian from Iloilo. And ang natabo diri nga nag-roam around na siya for the meantime kag nagakuha sa mga information. That is why una sini naging kantuan kagabi ang syudad sang Talisay. Ang why problema dito Action Bay kay surprise visit na actually antong naging gamit diri executive spot inspection ni regional director mismo sang Napolcom nga si Attorney Celes. So pagpadulong nga dito sa area sang Talisay City PNP ang mga pulis may problema kay bugtaw. Ikaduha Action na Brian, surprise visit man sa Silay City PNP, abri ang gate, ara ang physical presence sa mga otoridad,
meaning bugtaw ang pulis. O alas 11 naman pasado kagabi sa banwasang EB Magalona, si Attorney Celis nakibot. Sarado gate. May isa kasulod abi. Pero may nakita dito yung action na Bray, nakapangita siya sa paagi para makasulod. Pero pagsulod niya sa compound action Bray, nakibot ni Watt. Kaya pagsulod niya action Bray sa compound, ang patrol sa police station sa EB Magalona, nakabalabag sa pathway. Uy, nga man? Kabalabag sa pathway. Masigin park niya properly. Base siguro, no? Okay. Oo. Pero nakibot man siya action Bray, pag aral na siya sa compound, wala tao sa police desk. Uy? Gabi na mo, ka na lang matulog? Base, no? Base ginatuyo action na Bray. Okay. So that is why ang ginawa niya diriya nga ginayon tawag ya ang atensyon sa mga kapulisan. In short action Bray, nagpanagbalay. Nanawag. Oo, gintawag ang presensya sa mga kapulis o kung mga kapulisan asos kay wala sang pulis nga nag-action Bray. Uy, nanong sitwasyon naman? After 5 minutes pa, antes na kagwa ang pulis. Daw nagaymuta pa action na Bray bago lang kabugtaw. Di ko rin PA ito nagsulod kundi sa Puan Gidsla? Amo na ang punto ni Attorney Celis action na Brian, how if kung surprise visit sang kontra kung gobyerno kaangay sa New People's Army at yung matabo di reaction na Brian ginsulod kagin pamatay na ang ila sining nga mga kaupdanan action So na why Brian. kita nag-encourage nga matabo ina pero gali kiti kadako sa din si action Alvin mo sa mo nga situation the way you present sa report mo kahapos sudlon sang NPA. Yes, action na Brian. Ari ang pahayag ni Attorney Celis sa iya sining na diskubrihan. Pag-abot ko sa PB Magalona, wala man ko nag-expect talaga na yung moto. I was thinking active na may mga pulis. Pag-abot ko to, natingala ko nga wala tao. Sabi ko na culture na ni sila sa nagtabo. Pasang time ni General Bulalakaw nga na-reform na nila na gawin nila ay ginapang-relieve sila kag ginapang-kasuhan. Liway sila sa duty. After 5 minutes, gumawa ang isa. So ang mata nagapiraw-piraw pa. Senior Master Sergeant Andales. Then, siligod din mga pod mo. Sir, ara sila sa sulod. So, gumawa after 15 minutes pa, kay pagbugtaw ya, wala ya pa tumapukaw ang tatlo. Sige mo pukawa to. So, sumulod siya balik, nabulabog ang tatlo, si Gustino, si Diasis, si Salido. At makita mo sa mata nga muta-muta, pagagaluwa-luwa pagwa nila na nakailis na sila. Pero after 15 minutes na, wala makalakang gate. Now, siligo ko na Action Alvin? Action na Brian. Gods na ko da. Ito ka muta-muta ko na. Amo ang term nga gigamit niya ni Attorney Celis. Ari, pag ganito pangdan kung is Action Alvin, I'm sorry, ang comfort room. Oo. Yes, action na, Bray. Actually, isa sa question nila, Dre, ikunti sa Mando Abi ni Police General o kung Chief PNP, action na, Bray, sa iya sining Mando, nga dapat ang hitsura, ang daragway, sa police station, guwapo kaangay sa mga kapulisan. Busing ganun nga, magsunod ka para hilway, kag at isman. Ang mga pumuluyo nga magpadulong dito, kag welcome na welcome, kag makitaan man ang pamatasan sa mga kapulisan. Just so happen, na dismaya pagid siya, pagsunod na CR, asusta kay Galis Now. Kasaho mo lang sila mag-CR, mangihi, mag-urine, nga mo na itsura sa CR, no? Nakita. Basing bot silingon sang ilang bot silingon gid sang internal cleansing nila sa mga iskalawag nga pulis. Dapat may araman sang internal cleansing sa police station. Oo, no? Dibla. Oo. Ang lain pagid reaction na Bray kay isang inspection, kundi spot inspection no. Okay. Di na tong upod mo. Hambal mo, anom ka mo. Sir, antong duwa nagpaulit sa grabe bla, sleeping pretty ba? Oo, may ara pag action na, Bray. Sanggin pamangkot, kundi SOP, Standard Operating Procedure, sa mga kapulisan,
nga antes kaya mag-duty kay may ginatawag sila everyday. May detailed order nagikan sa Chief of Police. Asos kay ang ginpakita action by papel, sulat sa bulletin lang. Ay, no na yaman. Wala, black and white. Why sila di mga printer? Why sila da mga gamitan? Anong sitwasyon man? Nan, isa pa na action na, Bri. That is why amo na yung mga bagay nga gina-question ni Attorney Celis that is in relation to action na, Brian. May mga MOOE na ang mga kapulisan ta amo ng fund nila nga gamiton action Alvin sa inyo nini nga ila sa nga trabaho konda. Ay nano nga sitwasyon do galibog ulo ko ari gamay lang action Alvin ha. Sa comfort room kita anay, kanami i-discussan mo. Kung kaysa may mga polis kita, mas kuan lang nga magluwas lang sa maayo, nga kung makasuksok kay uniform, doon hindi naging magpanglimpyo. Prangka na nga istorya polis kuya. O dibla? Di dapat nga kamo nga ululusarda, actual Alvin na dula ka, kamo nga ululusarda, limpyuhan nyo man. Hindi po silingon ko nakataklos na kamo 45, dira daw hindi na kamo pwede magpang-toothbrush, brush iya sa mga comfort room dira sa inyo sa nga police station, action Alvin? Yes, action na, Bri. Actually, sunod sa iya, kagantar niya gamit na action na, Bri. Ang smells ang comfort room. Ano? Smells urine na lang, abi. Abi ko gani smell spicy. Pero nagko, da panimaho. Pero are kaya ang oras ko medyo gamay na. Diin si Sir Tabuhara sang natabo ini. Police Lieutenant Tabuhara. Action na, Bri. Ari ang napakayag man ni Police Lieutenant Tabuhara action na, Bri. Nga sa isip pagpakigangot man natin sa iya, ara man siya sa iya operation kay duhang niya sa nga trabaho. Number one, as Chief of Police, sa EB Magalona. And at the same time, isa ka team leader man sa RSOG o kung ARSOG action na, Bri. Ang ARSOG Butinganon Regional Special Operations Group sa idadong sa Police Station number 6 on duty man siya that time action, Bri. Kay duhang iya sining obligasyon. Dapat si deputy amo na tuya ang may poder tani, no? Yes, action na, Bri. It's supposed to be ang Deputy Chief of Police. Amo kuntani ang may obligasyon. And it just so happen action na, Bri, kay pagpamangkot niya to ni Celis asusta kay wala si Lieutenant Menardo Iliaga. Diin si Sir Iliaga, kabuot pa ni Blatawgan kag interviewon action Alvin mo? O gani man, and it just so happen action na, Bri, nga pagpadulong ni Attorney Celis, kinpangita ang physical presence sa mga kapulisan only for ang presence sa lugar bago bugtaw. To make the long story short, action Alvin, si Tabuhara gin-relieve na. Gin-relieve action na, Bri, sa pinaka-latest diri nga interview kagwa pagkigaangot naton kay Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sa NOC PPO. Gin-relieve effective subong adlaw si Police Lieutenant John Paul Tabuhara kagkaron niya nasa NOC PPO Personnel Holding and Accounting Unit o kun PIHAW. Okay. So anong atubangon diring kaso administratibo may atubangon action Alvin? Sunod diri kay police or rather kay Attorney Celis, ginpalabot na action na, Brian, ang ining reklamo ng abogado o kung sang Regional Director sang NAPOLCOM dito mismo kay Police Brigadier General Rolando Miranda. And at the same time, magadepende na kay Miranda kung ano ang ila sininga pagahimuon, but on the part action, Brian, ng National Police Commission magapatigayon sila ng independent investigation and sunod sa action na, Brian, bisan si attorney ang nagahambal kagina nga ang ila may duha diri ka violation na nakita action, Brian. Number one, serious neglect of duty. Ikaduha, grave misconduct. Ang ini ang ini nga duha action na, Brian, ginakabig karon sa mga otoridad bilang serious offense. Serious offense na. Sige, dira lang kita ni hasta action Alvin. Oras ko gapangilay na gid. I'm sorry sa mga listeners naton, pero kuno kompleto man action Alvin, ano? Update na lang ini. Salamat action Alvin. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang ka-action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang balita ng Aksyon Alvin Graba dulong sa aton sa D3 Bayo mga kaksyon. Profesyon gin tinuntuhan pati mo ni resulta. Latlaton tanya.
Endorso ko sa inyo mga ka-aksyon ang My TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Pagpangalaga na po sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager sunod na magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Action J. Baikin, kag Action An Defensor, ang ato masinip partner subong nga Gabi. Standby na sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordeni nga pasalamat gid. Happy weekend sa tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Maglibat dita Lunes. Aksyon Radio Live Extended Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.